Sa number 6, dugang nga 5 million liters a day nga supply sa tubig. Plano nga kuhaon sa Baciwa-Primewater sa suba sa Murcia, karon nga ginakulang na ang tubig o kanang water supply sa Bacolod City dalasan tig-ilinit. Alin sa 84 million liters a day nga supply sa tubig nagligad lang nga bulan na naog sa 77 MLD. Ang water supply sa Bacolod rason nga mabatsagan ang kakulang sa supply sa pila ka mga barangay. Ginpahayag ni Mayor Abdi Benitez nga ginadihon na sa Baciwa-Primewater ang pagtap sang supply gikan sa Caliban River nga sakop sang banwa sa Murcia. Ginapaabot sa alkalde nga iniya mahingagaw agud nga mapun-an ang malapit sa 10 MLD nga kulang nga supply. Ginabulubanta nga makakuha sang dugang nga 5 MLD ang Baciwa-Primewater paagi sa Bacolod Bulk Water Incorporated. Samtang ginabi-abi sang alkalde ang ginaplano nga feasibility study sang Helpmate Incorporated, isa ka water supply nga nabase sa Cebu nga nagaplano manginduga nga water concessionaire sa syudad sa Bacolod. But because of our current situation, ang weather nagdugo ang water table. So nanaog naman siya sa 77. So which will affect certain portions of our area. No? Although I heard also nga ang Baciwa is now finding remedies nga madugangan ang atong water supply.